Ginpabaskog pa ang Iloilo City Government ang mga patikaran sa pagtransport kag pag-ihaw sang livestock na nagasulod sa sunod. Kasunod din sa ginpagawa nga Memorandum Order No. 234 na Mayor Isaac Tranya sang Hulyo 1 sa Division Bomb Radyo kay Dr. Fernando Abolen sa Iloilo City Veterinary. Ani ginpahayag nga ang tanan nga sapat nga pag-ihawon kang isang baboy, baka kag karabaho nga magasulod sa sunod. Kinahanglan nga maihaw sa sulod sang 24 oras kung makaabot sa Iloilo City Slaughterhouse at Takasaro. Suno pa kay Abolensa nga kinahanglan ipakita sa mga nagadala sang livestock ang orihinal nga kopya sang tanan nga kinahanglanon nga dokumento sa mga meat inspection officers. Base sa memorandum, ang bisan sino nga mapaslawan sa pagtumad sang patakaran magapatubang sang administrative liabilities, quarantine o kung iban pang regulatory sanctions. Ini nga memorandum ni Mayor Raisa ginpagwa kasunod sang positibong nga kaso sang African swine fever sa probinsya sang Capiz kag Iloilo kagamuman sa Negros Occidental. Iniagod nga maprotektahan ang industriya sang kasapatan kag masiguro ang kaluwasan sang kaning nga ginabaligya o kung safety sang kaning nga ginabaligya sa syudad sang Iloilo. Importante dire ang ginaproteksyon natin syempre public health, biosecurity kagang kinahanglan this time strictly enforce na nato ng mga regulatory standards nato ng mga guidelines naton. Kay dugay naman yung mga batas sa protocols, this time we are strictly implementing na para mabala naton, ma-ensure ang proper tracking, compliance. That's why may mga mandatory mga requirements na kita na dapat i-presentar nila kung mapareceive sila sa atol slaughterhouse.